Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Gumagaan ang All right sa okay. All right sa okay. Teka, kabalo ka na? All right sa okay. May harapan niya nga all right sa hindi okay mo. Nga to niya all right sa okay. Yes. Alex Fuentes, mayang aga. Dira sa kay Alex Montesa man. Duha ka Alex dayon ha? Alex M and Alex F. Yes. Correct. Pangga RR Hinyo II, good morning. Nga ari ang live mod sa This is my live na page out. Sige lang. Na-explain na kagina. I-chat na lang ka karon Mads. Nakapoy ko. Mads RR. By the way, Action Boy, nakita ko nag-my day siya, Action Boy. May, Sino? Mads mo? Si Mads RR. Nag-my day siya nga may nagpa-laptop fake news nga Apanga RR Muntuari nyo dies at 27. Agoy. Sa motor sa accident ko sa motorsiklo. May fake news. Mo ko ba ano man ano ka nagid ka nga ginahimuan kanila yasang amo sina nga mga bagay man. Ano ka nagid ka influencer? So, 'di ba? Mga tao nga amo na do hindi mayo Action Boy. Tani yung tatana nila ya. Kay Sige. panghalit sa ila isig ka pa rin. Gani man, hindi na mayo, ha? Abi ang inyo ko mga patsyada, hindi kayong iban. Russell Gomez, may aga man sa imo, kay Jocelyn Liboon Despojo, Michael June Season, sa Purok Brotherhood Sumag, no? Jean Oiseser, good morning man sa imo. Kag of course, tamyaw ta ni blang kay Alex, sige na patamyaw kay kanugon sang copy-paste ni karon nga di ni ma tamyaw. Kay Ma'am Van Mayo, kag Dr. Matt Mayo sa Minnesota. Kay Mrs. Alvarez dara sa Barangay Tangub, kay Ma'am Jinky de Alagdon sa Phoenix, Arizona. Kag sa pamilya de Alagdon Apil sang Pandanon DSB. Okay. Okay na, Alex. Ari pa ho, si Noel Amar, kag Melili Oligo, kag Go Way Soon. Go Way Soon, no? Kag Saka friend niya ba ito sa nagligad bala? Sino to ganyan? Sige man bala patamyaw. Nga friend ba ni Alex M? Sino man? Nalipat ko. Basta si damo siya be friend mong no? Okay. Kirsten Menyes Villalobos, Athea Kim Iriman, good morning man. Kay Ma'am Cory Vidaha, nauli siya kung kay busy gid. Sige lang, Madam Cory Vidaha, no problem, no? Feeling ko. Ginalaktawan ko nungod para ikaw ang Wow, pardo ka sulit. Ikaw maghanot da biraha. Good morning kay Miss Jocelyn Liboon Dispoho. Tinabasa mo man si Manino Michael June season? Nabasa mo si Manino Michael? Basa ko sa kayo na. Okay. So, lainay naman tali monitor. Amo gini pinaka-mayo di. Ang bali RR mo, hindi nila mabaton nga damo sponsor. Share man dabi sa mga sponsor mo, Mads. Naman si Mads RR ko marihay ito. Tapos, wala ka ga-share sa sponsor mo da. Sige, kay Christine Menyes Villalobos, Action Boy, ara man siya, good morning. Sa tarang na taga Barangay Pandanon, DSB. Athea Kimiriman, good morning. Ayos! Manambal ni Alex M sa imo, Action Boy. Kagkay, okay, nagpasalamat si Ma'am Van sa pagbasa ko, no? You're welcome, good Ma'am Van. Wala gila sa nga problema. Kaga later, remind mo, Action Boy, ha, kay itamyawon ta ang mga Tagala Castellana. Explain. Ano ta sila karon, itamyawon ta sila karon sa aton nga live. Remind mo Action Boy kay on air gid sila nagapamate. Explain anay nga Adri ang live. I-view na lang to ka Action Balitang Bayan numero 1 kado ka sulit na lang kami di karon Mads. Karon i-unmads ta ka. Pwede lang na. Kung may unfriend, i-unmads ko man siya. Marilo Dolomenti, good morning man. Sige, standby kita na sa aton mga balita lokal.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:08, sa detalye na sang mga balita lokal. Kapin pa lamang sa 5% sang target nga manigrense ang nabakunahan kontra COVID-19. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, maramo pa sa mga yara sa A1 to A3 category ang wala mabakunahan bangon nagadepende lamang ang probinsya sa mga nag-aabot nga COVID-19 vaccines. Dunga pa ni Diaz, wala pa sang rason para magsaylo sa A4 category ang vaccination program sa probinsya bangon magamay pa lamang ang vaccination compliance. Base sa priority population groups ng gobyerno nasyonal, ang A1 ang mga frontline workers sa health facilities, health professionals kag non-professionals. A2 naman ang senior citizens, edad 60 anyos pasaka. A3 ang persons with comorbidities, kag A4 ang frontline personnel sa essential sectors. Jutay pa lang tayo. Ara pa lang taburo sa 5% sa aton nga target, no? Again, we're still dependent on the vaccines that are given to us by the national government. Ang aton nga ginbakal wala man nag-abot pa. July 15 ang first delivery of 3,500. Ang kabayan sa pahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Ginklaro ni City Administrator ang wala ginabaton sa mga vaccination centers sa bahin sa mga malls, sa mga walk-in nga mga bakulod noon nga luyag mabakunahan sa COVID-19 vaccine. Suno kay ang tanan nga mga individual nga ila ginabaton sa mga mall amo lamang ang mga persona nga nakabaton sa notice of confirmation gikan sa Emergency Operations Center. Dugang pa ni ang ini nga desisyon sa EOC ang nagatuyo nga malikawan man ang ginakabalak-an nga pagdinugok sa publiko sa mga mall nga mahimo tunaan sa madasig nga paglatunay. Ini man ang isa ka rason kung nga agin kakibot sa opisyal ang nagwa ang alegasyon sa social media angot sa isyu sang sinuktanay nga nagluntad sa mag-utod nga ginalegar nagbayad sang kwarta sa runner para lamang maka-avail sang bakuna. Gilayon man nga ginaktuhan sa Emergency Operations Center ang isyu angot sa ginalegar nagluntad nga pagpanukot sa isa ka runner sa mag-utod nga nagpabakuna sang COVID-19 vaccine sa isa ka mall diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang, personal siya nga nakikangot sa persona nga nagpagwa sa amo nga aligasyon pagi sa pag-post sa Facebook apang nagpamalibad ini nga persona sa pagkooperar. Dunga pa ni Ang, seryoso ang syudad sa paghimo sang nagakaigo nga aksyon kung may basihan lamang kung tani ang amo nga akusasyon. Sunod pa kay Ang, nangin unfair sa bahin sa mga opisyalis sa syudad ilabi na sa mga medical health workers nga nagatrabaho sang husto ang negatibo nga mga komento sang netizens sa social media. Sa dugang nga balita lokal, ginmando ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa Provincial Legal Office ug PLO ang pag-update sa status ng tanan nga mga legal cases. Ini kasunod sa kaso administratibo nga ginadusoy pasaka sa Progressive Alliance of Capital Employees ug PACE kontra kay Provincial Human Resource Officer 5 Attorney Annabel Palik. Suno sa gobernador nga magluwas sa administrative complaint kay Palik, gusto man niya may baluan kung ano ang nalabutan sa iban pang kaso nga ginaimbestigahan sang PLO. Hulyo 6, 2021 ginsumiter sang PACE kay Lacson ang resolusyon na ginaprobahan sa ila Board of Directors sa pabalo ang ila plano nga pagpasaka sang kaso nga oppression, acts prejudicial to public interest kag grave abuse of discretion kontra kay Palik. Ginaprobahan sa sangguniang panlunsod sa Bacolod ang reduso nga resolusyon nga nagapangabay sa City Legal Office nga magpasa sa rekomendasyon may kang tanan sa executive order ngayon pagwa ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nga nagapangabay nga maimbestigahan ang pagpangutod sang kahoy sa kilid sandalan sa Barangay Singkang Airport, siyudad sa Bacolod. Si Bacolod City Councilor Carl Lopez, chairman sa Committee on Environment, ang nagpasar sa sining nga resolusyon. Sa debaruhan, nagkontrobersyal ang pagpanapas sang kahoy sa Singkang Airport matapos ginbalabagan sa naglain-lain nga environment groups summan sa pila ka opisyal sang siyudad. Ginklaro ni suspended Barangay Tangob Kapitan Noli Villarosa ang ginatugyan sini sa mga kagawad sang barangay ang paghatag sang solusyon sa mga problema kag reklamo sa mga pumuluyo kangay sa mga displaced vendors sa gwa sang barangay hall. Sudo kay Villarosa ang Jovic Market gidlang ang butangan sa mga vendors kag wala na sa iban pa bangod nagsulod sa kontrata kag amuman ang rentahan sang barangay. Dugang pa ginaproblema sa karon ni Villarosa amo ang 5 ka kagawad nga nagapamalabag nga mag-renew sang kontrata ang barangay kag ang tag-iya sang Jovic Market. Palayag ni Villarosa, ipaiway ang politika kag unahon ang interes ng mga pumuloyo sang tangob kag sang mga vendors. Let's say, pag kita naman sa Jovic, no? Nara kami dira nga sila aligasyon, ang kwarta, ginbulsa ko, wala kami nakabayad sa lagar. Damo mga sila at silbray, allocate ka mo budget. Kung gusto na sila arkilahan na ang Jovic, lang i-open naton.
Ayon sa pagpahayag ni Barangay Tangub Kapitan Noli Villarosa. Ipaidalom naman nga karon nga adlaw sa psychiatric assessment ang person deprived of liberty nga nagmaoy sa naligan nga gabi sa sulod sang Bureau of Jail Management and Penology handumanan sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay BJMP6 spokesperson Attorney Jairus Duhelio, kinahanglan ni paidalom sa testing kag examination ang PDL agud nga masiguro nga maayo ang yasni nga ikayong lawas. Nagwa sa investigasyon sa BJMP nga ang PDL yung kilala kay Jimmy Sablon ang nagmaoy kay may luyag ini nga istoryahon nga isa ka BJMP personnel. Sunod kay Duhelio, wala sa duty sa mga oras ang personnel kag wala nakatubang kay Sablon. Dungan pa ni Duhelio, nagpamahog man si Sablon nga liwat mapalagyo. Sa records ng BJMP, si Sablon ay may kaso nga murder kay makatatlo na kabeses nga nagpalagyo gikan sa Negros Occidental District Jail. Nagligan nga tuig 2020 sa uli nga nagpalagyo sa NODJ si Sablon apang nadakpan kag desisyon nga saylo sa BJMP handumanan. Si Sablon na sa karon ginbutang sa isa ka selda malapit sa ginatiniran sang jail guard agud nga ini siya ang mabantayan. Nakuha sa Teresita Alandone Provincial Hospital Molecular Laboratory ang 100% nga passing rate sa 2021 External Quality Assessment on SARS-CoV-2 detection nga ginpatigayon sa DOH Research Institute for Tropical Medicine. Ang test procedures nga ginpatigayon among nucleic acid extraction, PCR master mix preparation, real-time RT-PCR interpretation of RT-PCR results, kag RT-PCR results reporting. Madumduman ginumpisahan sang TLJPH Molecular Laboratory ang ilang full operation sa Hunyo 2020 matapos nga nakuha ang 100% nga passing rate sa proficiency testing kag nahatagan sang license to operate. Senator Manny Pacquiao kanay Senator Trillanes gintawag ni Presidente Duterte nga uhaw sa puder. Samtang Lambda variant sang coronavirus ginatun-an karon sang Philippine Genome Center. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not Good morning dira sa mga college barkadas bala ni Miss Jinky de Lagdon, si Imelda Langga Palenge Pineda, Buena Abaygar, Kindo Roberto,
Salas de los Santos, Christine Callejas, kag Nelmi Ann. Good morning man kay Noel Amar dira sa Niagara Falls sa Canada. Jocelyn Andrade Tiangson. Good morning kuno kay Annalyn Paragados kag Amelia Caspe. Winston Goles. Kapita kuno sa kapihan ni Laren sa Purok 3, Barangay Recreo, Pontevedra. Ay, Barangay Recreo, dumduman ko na ya. No? Good morning dira kay M. Saboso. Dumduman ko niya Recreo. Okay. Sige. Otay Benedicto. Tamya niya lang si Nonong Benedicto kag Toto Kanoy sang Barangay San Jose, Sipalay City. Good morning, taga Sipalay. Good morning man kay Viola kag Jun Iras dira sa Barangay Panukoy halin kay Noel Amar. Si Marilo Dolomente from Sagay City. Boy Jolingo kag Raybo Lanunan kag si Taboy Derla. Good morning sa inyo. Sige. Tere Simpronyong. Good morning man. Sakay Francine Natalie Bautista. Happy birthday, Ann Bautista. Ann Bautista, happy birthday. No? Happy birthday, Ann Bautista. Correct? Mayo. Muna. Ano ba? Election nga. Ano ba? Jingle. Jingle eh. Happy birthday. Ano kaya subungaw? July 8. So, saan na yung second dose? July 16 pa ko, next Friday. So, ari pa matian mo kraton balita special. Kay te, syempre. Anong dapat imoon? Anong dapat imo? Hindi. Mga aktibidad nga likawan. Pagkatapos mong bakunahan. May aragli na? O nga, pagtapos bakuna si mo likaw. Wala man ko yung likaw-likaw. Tapos ko bakuna. Why First ka dose ko. likaw-likaw? Why man to ya? Likawan mo nga mga activities. Isa ko kilala gani nga. Basi bilang pag-school mo pag-eskwela mo, kada hapon, di ba eskwela ka? So, basi hindi na siya pwedeng activity. Hindi Kaya basi ma-lift ang imo. Ang una sa gani, ang kakapadula sang imo nga, balo kang isa, ang bakuna. Pag nabakunahan ka, tapos may higda ka, ang hindi pa minsar mo lang na ang limuan mo epekto sa akon man. Nga kung isa, bisan wa epekto sa imo, magbatyag asang daw hindi mo. Kahit tungod sa imo, taman pa minsan. Amo na nga, ikaw mo na sa divert. I-divert mo sa other activities para malimtan like mo bakuna. Like swimming. Hindi na ganun pwedeng swimming. Isa gina, number 1 gina. Ay, naunsa man di ay. Hindi. Or di pwede swimming. Pwede nga swimming nga may Swimming lamesa. nga wala tubig. Nga wala tubig. Oo, no. Swimming nga wala tubig. Hindi ka pwede ka swimming nga wala tubig. Gani man. Ang abilidad pagigani ni Ma'am Van Mayo, swimming nga katulog. Grabe, Pinasahiin na niya kayo, Good morning dira kay Ma'am Luisa Luing Melos kag kay teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning. Dira sa inyo. Kag kay amigo tada Melchor Melos maayong aga. Yes. Good morning, Gid. Kay Merly Gonzaga, good morning man sa imo. Sige lang. Nagtaas kuno ang cases sa California kag ang nagpositive adlok magpavaksin. Oo, amo na tong balita. Aksyon boy nga nagtaas ako ng cases sa Tida mo sila gruway ka pa bakuna. Kag dito gani sa Malaysia, Aksyon boy, grabe. Kita mo itong mga picture sa Malaysia nga pag lockdown nila nga may mga barbed wire kaya ginabutang ya sa mga sa mga dalan. Pakita ko mo, nakita ko to one time. Kaya totoo nga akong kilala, nagatrabaho sa Malaysia. Tigin post yung buka mo gani mag-lockdown sa inyo? May mga barbed wire. Mga barbed wire ka dyan. Daw mga kuha sa mga bala. Kita mo na sa mga border bla. Tapos ang mga dala nun, Aksyon boy, yung pamutangan nila sang daw mga circle? Mga steel nga. Hindi ba pwede ka agigin ng salakyan? Mga bilog-bilog na steel na. Okay. Grabe na. Pero so hindi sila kagwa? Hindi sila kagwa. Ang Vietnam kuno, grabe man. Kumusta ang Vietnam? Ang Vietnam?
Si Ma'am Van ko no, naga-swimming siya, dry swimming. Ambot kong kabalo kasi na, hindi lang ko kabalo, kundi ga-swimming man ko sina. Oo. Ay, pero mga swimmer ka mo gali. Mga swimmers kami yan. Ambot kong si Miss Dorel, kabalo sina. Kabalo, gid ko, Ma'am Van. Gintudloan ko na action boy. Dry sa swimming daw, laban na di, breaststroke ka lang na da. Huwag na di ang butterfly. Huwag na di sa mamaw na. Breaststroke, oo. Tino, Kita grabe. mo mag-breaststroke, oo nga. Ito yung swimming. Why, hindi mo na pwede freestyle, hindi ka kamo daw. Breaststroke ka na da saya. Ay, oo, man. Okay? Sige, copy Standby sa atong dugang nga mga balita. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginapaanggid ni Presidente Rodrigo Duterte sa ngalunsay uhaw sa puder sanday Senator Manny Pacquiao kaanay Senator Antonio Trillanes IV. Ini ang reaksyon sa Presidente sa aligasyon ni Trillanes nga nakapulong sila ni Senator Christopher Bongo sa masobra 6 bilyones pesos nga balor sang kontrata sa siyudad sa Davao sa amay kang utod sang senador. Samtang gintugyan naman sang Presidente kay Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo ang pagpakigdebate kay Trillanes. Yan question ni Senator Christopher Bongo kung sino ang wala sang delikadesa sa ilan ni Senator o kung anay Senator Antonio Trillanes matapos ginpalayag sini nga nangin suppliers ang Philippine Navy ang mga ginikanan ni Trillanes. Sabat ininigo sa alegasyon ni Trillanes nga nakapulos sila ni Presidente Rodrigo Duterte sang masobra 6 bilyones pesos bangod sa kontrata nga nakuha sang amay kag utod ni Go sa Davao Region. Suno kay Go wala niya ginabuligan ang mga himata apang wala man siya sang poder nga pungga na maini sa ilang negosyo labi na kung lehitimo kag legal. Dugang panigol, liwat ginbuhi ni Trillanes ang maligasyon bango nagahilapit na ang eleksyon.
Samtang ginako ni Presidente Rodrigo Duterte nga may kabudlayan kag hindi mahapos ang pagtapnas ang korupsyon. Apang sunod sa iya may progreso na ang administrasyon nga nahimo sa ginrecord nga meeting sa PDP laban. Ginpahig ni Duterte nga dismayado ini kay Senator Manny Pacquiao matapos ginalegar nga naglala ang korupsyon sa idalom sang administrasyon Duterte. Suno pa kay Duterte, nagainit ang iya ulo matapos bangod sa mga pato-pato ni Pacquiao nga kung may buluan lang sa mga Pilipino, iya ginahimo ang tanan agud matap na ang korupsyon. Duha pa sa presidente, hindi niya ini matatap overnight kag wala siya sang puder nga magadula o kung mag-abolish sa mga opisina o kung mga ahensya. Ginatunaan sa Philippine Genome Center kung mas baskog ang Lambda variant ikumpara sa Delta variant ng COVID-19. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Dr. Cynthia Saloma, Executive Director sang PCG, wala pa sila sa nagakaigo nga datos kag ebidensya kung mas delikado ang Lambda variant. Ginako man ni Saloma nga hindi pa may baluan kung mas makalalaton ang bago nga variant. Sa duwa ba naton nga balita national, ma-delay o kung matrasar ang pag-abot sa 170,000 ka doses sa Sputnik 5 nga natala na kung tani mag-abot Miyerkules ang gabi. Sunod sa National Task Force Against COVID-19, initungod sa logistical problems, kag wala pa sang ihibalo kung saan i-deliver. Dugang pa ang Pilipinas na natala na magbaton sa 120,000 ka Sputnik 5 doses bilang component 1, kag 50,000 pesos na mga 50,000 ka doses bilang component 2. Sinilang nga semana, ginanunsyo man sa task force ang 2 weeks delay sa pag-abot man sa Sinovac vaccine gikan sa China. Bangod diri ginmando ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa mga local government units gagamiton ang nabilin nga Sinovac vaccine supplies para sa ikaduha nga dose. Ginawa pa siguro ni PNP Chief General Guillermo Eleazar nga wala sang cover-up angot sa mga napatay sa anti-illegal drug operations kag sa karon ginaimbestigahan. Ini ang reaksyon ni Eleazar angot sa pinakauling report sa International Rights Watchdog Investigate PH nga nagpabutsyag sa pag-alarma angot sa ginalegar, cover-up kag kakulang sang matuod nga resulta sa autopsy sa kaso sa mga napatay sa police operations. Pero kay Eleazar, wala sa polisa sang PNP ang pagpangharas kag abuso sa mga pigado, kag wala man sa may ginatabunan ang otoridad. Una diri nagwa sa report sa Investigate PH nga ang PNP, padayon nga ginatabunan ang mga napatay sa drug war sang administrasyon. Ang aton mga balita international, balita sa sports showbiz, kay iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato mga mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan. Okay. Okay ka na? Okay, nako. Sige, go. Bugo. Hey, mo giniyo. Ang sawadi ka? Yes, si Miss Sol. Babae na si Miss Sol, no? Siguro. Sol Barnacha. Sol Lama Barnacha. Sawadi ka. Dara sa may Thailand. Yes. Sawadi ka Bacolod. Sawadi ka. Dira sa kay Elizabeth Lampreya sa Thailand. Bongga. Very good friend ko na saya. Mayo kami mga very good friend kay Jackson Boy. Kay Donna Sola Gomez, good morning man. Sa kay amigo ko Roberto Juanbol Gallo. Yes. Kay Madam Alma Alvarez Gallo. Yes. Good morning dira sa inyo. Maayong agagid. Yes. Virgil Legaspi Coloso, good morning. Classmate, morning. Ay, yes, Yes. classmate mo Action Boy. Arman Regalado, maayong agaman. Si Merlin Hamon Flores, naga-monitor man siya dra sa may hinigaran. Pa-shoutout lang kay Nanay Barang, nga nagapamatigid. Good Yes, morning, good Nanay morning. Barang. Ka-Action Boy, si Ma'am Rona Rihida Trava, nagapamati man siya upod kay Tatay Teddy. Yes. Good morning. Kay Rochelle Evangelista bla, motulara pa ta si Butoy Yaman. Kapangapid si Butoy siya ako Ah, naga. galit. Very good. Motunara pa. Kay Wensky Lim Morales, good morning sa imo Daywing. Sa kay Abby Dra, kay August, kay Natnat. Good morning, no? Yes. Richard Deriquito. Morning ko no sa imo, Madam Dorel. Oh, madam. Saka baka madam sa daw. Wala. Hindi ko lang kasawtagon ko madam Action Boy. Te, ano bisi mo? Anong Wala. gusto Okay mo? na ko guro sa Miss Dorel. Or kung kilala kahit nga duwati Dorel. Migo ko guro one ball nakabawi sa Sun's Eye. Nakabawi guro sa Suns. Nga nakabawi siya, nagano siya. Di basi kung dito sa Suns sa kagapon, balo ka naman. Nag-join siya sa Pusta Nation. Sa Sun Nation. Saan nag-join sa Pusta Nation? Pusta Nation, no. Why kayo nag-join now? Wala. Kaya doon kasako, man bikapon si mo mo. Wala man tabi no Pustanitis. Dumalatian. Si Baryoga Ray, good morning, Liwata. Okay? Action Boy, naka-try ka na kaon sang balbakwa. Oo Na, meat ball Action Boy, no? Oo. Di ba panit na sang baka? Yes. Na siya. Laga na siya nga humuk-humuk. Di ba Action Boy? Soft. Gidya kaayo. Favorite ko gina-Action Boy. Namin sa daw ga creamy-creamy. Blang sa bawd lang. Kung gusto mo nga daw okay man gamiton ang term do galatab. Hindi ka nataba. Basta do ka, kuhan lang bala do ka... Bitawan mo na cornstarch. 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 Uy, nga mo siya siyang cornstarch. Muna sa gali para nga maglapuyot. Yes. Lapuyot. Hindi kay latab. Lapuyotness. O, kala, isang latab gali mo. Lapuyot. Ang latab yun do ka tsaka na yung term gali. Ka-oily na ya. Oily. So, lapuyot is the correct term. Para maglapuyot ay sabaw. Nan. Yes. Pwede man siya flour. Butang mo kung wala ka sang cornstarch. Okay. Cornstarch. Oy, si Madam ihada ko Maria Rivera Murayama. Nahidlahay maninoy boy, nahidlaw man ko mag-watch sa inyo. Ay, nga nung tabo, ihada. Dara man na siya perme. Kasi madula lang siya guro, isa talang kaadlaw nga balita Action Boy, gakahidlaw na gid siya. O kung ayawan sa ginapangita. Duwa lang na Action Boy. Ayawan sa ginapangita. Sige lang kinakayo na subong ni JM. I think sa basi Saturday guro. Ara na nga aton nga FB page. Nakay-uya kay siya man naghimos. Siya man naghimos. Kasi bangdan. Charing. Tamo na nga ang iba naton nga mga naga-comment, hindi pa katultol no kundi kita. Ara kita sa This Is My Life. Nga ball program sa This Is My Life gidaw.
Yawang ipangita daw si Madam Maria. I-ano nyo lang, himuon yung mga ka-aksyon. Kabalo naman kamo kung ano schedule, ta, diba, sa newscast. Himuon, Action Boy, i-search lang na sa aton mismo nga Facebook page, kay gina-share ta. Makita mo lang sa Facebook page ta. Yes, makita lang na siya sa Facebook page ta. Kay lain sa una, siguro nga, di ba, ga-notify, Action Radio Bacol is live now. Diba mo na. Di subong wala, naanad sila guro nga ga-notify sa ilaya. So, himuon nyo, i-check nyo mga ka-aksyon sa amon niya page. Kay gina-share ta na Action Boy. Okay. Yes. Gina-share ta sa aton nga page. Oo. Okay. Pwede gali na. Uy! Okay naman ko nambal ni Ray Baryoga kaya na-share niya na, kag na-invite niya na ang iban nga ARB. ka-aksyon. Ate, wow, thank you so much, Gil. Ang tanan nga sabaw nga lapuyot is very healthy, Sir Boy. Oh, really? Ang tanan nga lapuyot nga sabaw healthy? Siguro Belated happy birthday kay Pastor D.S. Nemi Babaw. Belated happy birthday sa imo. Yes. Remia Garcia is also watching. Good morning, Dra. Yes, good morning. Yes. Buwas, amigo one ball. Sans kita gihapon. Yes, Boss Galino, Friday, las 9 oras sa Pilipinas. So, sans kita gihapon. Kay Ana Sinoro, ini si Ana, yawan gini sa pangita. Yawan gini sa pangita. Si classmate ko, Virgil Ligaspi Coloso, good morning, nag-PM di sa akon. Ano ko no? Muta ba si may kinangulan? Sa Jensen, kuno siling ni Migo Tawan Ball, pinaka namit nga balbakwa. Puwerte kaon sa mga RG Boys. Taglima ka order kada isa sa amon. Bao! Sa DN. Sa Jensen. Jensen. Kaya kung lolo, Action Boy, as in, guaranteed, namit siya magluto. Sang balbakwa. That's why doon na-miss ko. Kaya may nakita ko sa Facebook, bala nga gin-share ya paano magluto sang balbakwa. May duka namin. Duka soft. Uyug-uyug, Action Boy, ang panit sang baka, balaw. Pero why na siya tambok? Mayoguro si Jo Marie, anong taay? Balbakwa. Hambalan, tas Jo Marie, balbakwa. Galing ba si fried ni Jo Marie? Balaw, pinasay siya da. Balbakwa soup. Basi mo niya balbakwa. Nakita ko niya ano? Fries. Balbakwa fries. Gunting. Kalain. O basi mo niya balbakwa with pumpkin. Diba? Balo ka naman kay Choms. Very creative. Jensen gali, perting balbakwa ha. Action Boy, ang mga Bisaya, Action Boy. Somewhere in Mindanao, mga namit ginaya magluto sang balbakwa, Action Boy. Kaya balbakwa, I think daw kasi buwano nga kuha nga nila. Nga delicacy nga menu, no? Ang pagid basta akadamo sang mga sang mga nahidlawan ko Nakakanto na ko sa Jensen pero agi lang. Dahil hugpa lang ang aeroplano, dito lang rin naghugpa, kaya nagpa-Davao ko. At that time wala flight pa Davao. Nga direkta kay daw na late na kami bala sa flight. So nagsakay na lang kami sa aeroplano pa Jensen, kang nagbus pa kadto sa Davao. So nag-agi lang gid ko sa Jensen. Agi ka lang gid dyan. So wala ka gali ka bakal tuna. Oo, kay may tuna in can to yang lagko, ina bla. Siyempre. Kiblo ka ang Jensen, ang ano tawag sila sila? Country dyan. Country na yan. Tuna country. Ang tawag sila da? Tuna capital. None of the Philippines. So kamo na. Tuna country Hindi mo. Hindi mo sang tuna country Hindi mo nagyapon. Kag kapital. Ay mo tayo sa taraksyon mo daw mo ka kapital. Standby na sa dugang mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:42.
Kag sa detalye, Balita International, ginpatay si Haitian President Jovenel Moises, samtang pilaso naman ang First Lady matapos ginatake sang wala pa makilala nga mga suspect sa ilang balay. Sunod sa interim Prime Minister sang pungsod nga si Claude Joseph, ang pamaagi sang pagpatay ang makabig nga hateful, inhumane kag barbaric act. Samtang si First Lady Marine Moise ang napilasan kag padayon kanang ginabulong sa hospital. Nibaloan nga ang political situation sa Haiti ang hindi na mentiondihan antes pa man ang assassination. Si Moise, 53 anyos, kag nangalagad sang masobra 2 ka tuig sa pinakapigado nga pungsod sa Amerika, ang napaslawan nga magpatigan sa eleksyon rason nga oposisyon ang nagaduso nga mag-resign siya sa pwesto. Balita sa patag sa magnegosyo, nagpagawa na sa executive order ang Malacanang para tutukan ang polisiya sa gobyerno angot sa financial stability sa pungsod. Sa dalom sa executive order number 144, ginapatukod ang isa ka Financial Stability Coordination Council nga isa ini ka Interagency Council. Pamunuan ang Executive Committee sang FSCC sang Governor sang Bangko Sentral ng Pilipinas bilang chairperson. Kag ang katapos ini council, among Finance Secretary, Insurance Commissioner, Philippine Deposit Insurance Corporation President, Securities and Exchange Commission Chairman, isa ka senior official halin sa 5 ka member agencies nga magaserving non-voting members. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 49 pesos kag 83 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 94 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 41 centimos. Kag sa taman nga Balita Entertainment, si kaduha nga kaiganan naghimo sa liwat sang pag-trending ang American fashion designer nga si Vera Wang. Inibangod sa gyapon sa iya wala nagatigulang nga aura kadungan sa iya ka 72 ka tuig damlag lang. Makitaan sa gyapon ang pagka-fresh sa suksok sini nga neon green dress sa iyang birthday celebration. Nakaligad yung tuig, nagpawaw manini sa iya pinasahing nga picture sa diin, nagsuksok siya sang sports bra. Balita sa sports, ginako sang all-star point guard sang Phoenix Suns nga si Chris Paul nga malayo pa nga matapos ang serye nila batok sa Milwaukee Bucks sa NBA Finals. Sunod sa veterano nga player nga among nagpanguna sa Game 1, isa ka pagdaog pa lamang ang ilan na himo kag ginanglan pa ang 3 ka daog. Sunod pa sa iya, ang ginalauman nila nga hindi sila maduraan sa focus sa best of 7 series. Ginpayag naman sa bilang ka teammates ni Paul nga sanday Devin Booker kag Mikal Bridges. Makitaan nga preparado sa iya una nga NBA Finals si Paul. Naibaluan kahapon daw sa Game 1 sang NBA Finals ang Phoenix Suns batok sa Milwaukee Bucks sa score nga 118-105. Ang Game 2 buwas Biyernes sa Hulyo 9, las 9 sang aga oras diri sa Pilipinas kag mabatian man live diri sa Aksyon Radio Bacolod. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Thursday! Happy Thursday! Kag i-congratulate ko lang Aksyon Dorel. Sige, go! Ang Banwa sa La Castellana sa ilang turnover kag inauguration sang bag-o nila nga merkado. How I wish makadto ko da sa merkado nga bag-o. Kaya daw kanami sa pagpatukod sa bag-o merkado mo. No? So congratulations sa Banwa sa La Castellana. Congratulations Mayor Maymay Nicor Mangilibutan. Kag si Governor Lacson Coron Arada, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, si Congresswoman Marilo Arroyo, Araman, si Board Member Tinto Bascon, Araman, kag si Board Member Rita Gatoslao. So karon nakadlaw So congratulations sa mga taga La Castellana, Arangka La Castellana. Yes. Arangka La Castellana. Duga Arangka. Kita syempre naging congratulate mo ang taga La Castellana. I-greet naman Action Boy ang tanan nga nagatrabaho sa atong La Familia Restaurant. Yes, good morning. Panorama Park, Mansalanaw, La Castellana. Okay. Oo, hambalya sa mga mapisan nga naga-waiter kun Action Boy kag waitress. Ano nga lunch na kani? Ang Atong's La Familia. Ano na siya daw ka restaurant? Oo. Sa Mansalanaw.
Yes. Sa makadto Panorama da? Park, dabla nila sa Mansalanao. Sa den? Panorama Park. Makadto ko dabla kag mag-eat. Yes, sige. Bukit. Bukit. Ipabalon mo ko kung makaon ka to, kay pabalon ta sila nga makaon ka. Connect the dots. Connect the dots. Connect the end. Sila ni One Ball Duff Kyle, Inday Marie Guapa, sa MasterChef na si Mr. Wawa. Kama namin, di ko na yung ginaluto. Good morning, Gita. Ano mga menu dira? Abe, ang mga specialty, abe? Ang specialty ko no, amot ko makingagaw pa siya type ko no specialty. Oo Kay Mr. Rowa, amo na si chef nila. Ang owner, ang wife niya. Okay. Sige. Ang pagpanamyaw halin kay Miss Christy Caripol Tanatan. Nagapamatigid sila Action Boy. Yes, good morning dira sa inyo. Gina-mention niya gid kuno daan ang Action Radio sa tanan niya nga friends. Thank you so much. Si Miss Christy Balang Caripol Tanatan, gina-mention niya gid kuno Action Radio ya. Yes. O sila ang bagid mati ikaw mo Action Radio. Correct? Thank you. So ang balon may go kung makadto ka to. Okay. Okay, makadto man ko to. Makadto ka man to. Kita na ito to. Bayad ka sa imo. Pagkatungan na lang ta. Kita na yung pagkita ito. Dunga na lang ta. Basta bayad ka sa imo, kaya mabayad man ko sa ngakon. Pero maniguro, gidya mo bayad. Tagunta ni nga daan. Iba, si mo pasakop ka naman ba? Kasi pag-abot Action Boy, dula ko lang bayad. Pwede bayaran mo lang ko ana. Kaya nagbayad pwede man ko nakautang guro si mo anay. Ngay bayaran para ikaw mabayad to sa pagkaon. Hindi ka gidya. Hindi, pwede ka utang kay Atong. Pwede lista lang anay. Malon to sila. Sige, soon Action Boy ma-visit na to sila. Yes. Thank you Ako mga ko da, sa Mansalanao. Sige. Happy birthday, Anay, kay Dr. Anita Diaz. Happy birthday, Dr. Anita Diaz. Alin kay Dianton Diaz. Okay, happy birthday! Si Tito Momawi Akol Kanyada. Good morning, man. Yes, good morning. Congratulations sino kay Maninay May ni One Ball Galyo. Maninay si May. Ate, very good. Oy, kag Engineer Ray Ruiz, Good morning dira sa imo. Anong namin di kantuan sa Kandune man? Ay, kadamo! Adamo? Damo ko kakitaan sa Facebook ng mga lagawan da sa Kandune Action Boy. Basi mga lagawan lang, hindi lalagawan. Lalagawan gid siya, mga tahong gid mga cafes Manila. Ba? May mga cafes man da. Gakakita ko sa Facebook kay damo ga share. Kay gusto ko kanto ang gido kalayo. Kung magadto ka to ang balon mo kay maupod ko simo. Correct ko. Para libre gasolina. Makadto kay Engineer Ruiz. Sige. Ito mingon mga day off ko Sige. Kaya buslot kilid mo kung magkadto ka to nga may nga may duty ko. Yati sino masakop-sakop niya sila ni Dennis. Ay, nugay na din Hindi kapila ka na. Hindi kaya pagbata, hindi kaya pasakopon, Dennis, kaya may 300 ka iya. Kaya nagdaog siya kagapon. Nagdaog kaya kapon. Taguwa, ina. 300 mo, sige pa makalisda. Sige, Action Boy, happy birthday sa pakaisa ni ni Nang Nel, ni realista nga si Jocelyn Pisho. More birthdays to come. Pisho? Okay, Pisho. Anong spelling? P-I-C-C-I-O. Piksyo. Piksyo. Okay, sige. Sige. Piksyo. Sige. Sa ato nga balita, Special Action Boy, ari ba lang mga aktibidad nga dapat tagalikawan, especially kung matapos sa tasang first and second dose. Kaya delikado, Action Boy. Mga 7 days mo gid siya nga likawan, bagay natapos ka na first dose. So likawan mo gid anay ni nga mga activity for 7 days. Una gid dira ang swimming. Likawan mo siya, Action Boy. According na Action Boy sa Ministry of Health sang Singapore. Singapore. So likawan nato ang pag-swim. Sobra naman. Sobra lagi na yung muyador siya. Hindi na ganyan yung muyador. Singapore, man. So, amo siya swimming. Likawan, tagi Action Boy. Okay. Kag sa mahilig sa magbike, kaya balok Action Boy, nga agi na palikawanin nila ang pila ka mga activity, kaya mga posible mga cause ang cardiac arrest. Kaya may 16 years old dito nga lalaki, Action Boy, nga 6 days tapos siya bakunahan. Nagano siya, ginang sa gym pala, weightlifting workout. Na cardiac arrest siya, Action Boy. So likawan, anay, ang mga strenuous mga strenuous na mga activities. Okay, sige. So, magluwas sa swimming, likawan man ang cycling. Biking. Bike.
sa mga bikers da nga naga-cyclist da nga naga Pabakuna? Hindi ah. Oh. Nga nagano bala after nabakunahan na bala so likawan ano ninyong pagbike ba? 7 days. 7 days gid na. Basta mas strenuous activities sa likawan di Oo. na. Lakip Ako, sa hindi na ako na maglikaw daya. Kiway ka niya gamo na. Kaya man ko bisikleta. Ang nigo ko si Jory padayha kaya pasalig man to sakon nga gaan ako bisikleta butang. Ay, wala Japon. Di ba si Way pa siya kabakal? Intindiya lang. Ha? Si Way pa siya kabakal. Ara na gani. May bike Tayo ulit na siya. sakon, Sige. Nano man Doon na... magtutupa. Nano man na... May tupa. Nano man na... May gujuri man. So, lakip sa mga strenos... Pulis na siya pala. Ay, sorry. Nano man na Sir Jury man. Padayag. Okay, so... Nung na iya si Sir Jory, pero to Alam ya. mo na, sige. So, lakip man sa strenos ng mga physical activity action boy, ang running or jogging. Hindi man na siya pwede. Kag, amo to ang lifting, heavy weight lifting. Kag, ang playing sa mga racket games action boy. Basta mga strenos ng mga physical activity. Racket games like tennis, ping-pong. Ang pwede mo naman yung himon action boy, stretching, casual walking, stretching while standing lang bala or hindi ka mo stretching nga may mga iban kapag nga mga ginahimo. Basta mga push-up ba lang himuon mo, hindi ka daya. At hindi na naya. Kag, ang next action boy, pwede mo nang himuon ang housework. Hindi mo silingaw niya na bakunahan ko. Di ko pwede, makapangugas pinggan, kay ginabakunahan ko. Ay, kalain. Dumaluwas sa 7 days nga, Siling ni mama mo si mo, dahil, matyagang mo si mo, katigulan na sa ko, daw manulun mo pa kuya. So, pwede, ginaklaro to action boy, kasi wala mambas, uy, ma'am, balita special to action boy, kag ni Action Dorel, nga, bawal ko no gubras ang mga mabugat, Di mo kung magugas ko dahil pinggan, pa nag-ub pa kuya. Di ba? Siling ni, Sina? siling ni Dennis niya tapos gid. Tapos gid ko, naka-jogging ko daan ligad. Ati, amo ni Ay, ko hindi kaya dance dance kay, kaya heart. Ala, isa wala heart. Hindi siya maka-jack arrest. Hindi siya maka-jack arrest. Ay, kalai. Ako namin, hindi kaya dance, Kaya isa pa dance, ang mat-advise ko lang sa imo siguro, likaw mong tama nga lab bala. Kaya ba si maka-stress sa imo nga heart kung magpabakuna ka. Ay, birthday. Kay Dennis na iya. Kay Dennis na siya. Ano na siya? Exclusive. Exclusive na kay Dennis. Dennis. Likawan mo ang, ito lang sa lumihan to, ay na to. Abot siya to Kay Duway, naslakad to ni kumparing Bia Jonathan. Yun sa way maguro ni kumari mo Merijoy Kalain. So, sige, action, but at least, kabalo sila hindi gali, recommended nga after. Basi bila kay, tungod wala sila may ginabatsa, action boy nga pagpalang alay, di sa ilang, sa ilang lang, saging lugar sa makunahan. Vaccine site, mana. No? Vaccine site. Ang vaccine site siya, amo na yung lugar nga ginabakunahan. Okay. Sige, basta bakuna, ibakunahan ka di sa imo nga sa imo nga kita ko sindi. Baga. Baga? Butkon. So, likawan, tagid inaanay nga mga activity. Kay ikaw, Action Doors, ang ma-advise ko sa imo, kung magsugod ka na sa bakuna, likawan mong obra pungko. Amo na. Kasi muli ka may bakunahan. So, paano kung mag-newscast ka? Ako ko, hindi. Yung mga recommendation, gahapa, di ba? Ikaw may di ba, may stretcher ka, di ba lagam? Gahapa, kay ga-newscast. Kaya sa buli ka, ginbakunahan. Ikaw man naman, balsakon nga, Kuya Action Boy, sa buli lang ko about fake news, nagiginihan mo yung Action Boy. Pwede mo pa bakuna, Drio? Pabakuna ka, Drio. Para basi pag-ubutan sa bakuna, nagkupos. Para mabwin-win, ng fats ng guyata, bla. So, like ko bakunahan ka, Drio, ng habok, di piyak. Hindi mo. Ano ni hambal ni Action Boy, ni Andy Saludares? Nya, 7 days no, likawan ng pang-chicks. Ay, likaw na pagpapagod. Basi magastuhan ka. Sige, Kaya likawan mo na ang mabang chicks for 7 days or for the rest of your life. Mas mahal ganyan for the rest of your life. Iba si bakunahan ka blasang tubig. Hindi kayo bakunahan, di buslutan kaya sa kilid. Ay, habok. Ang bali, Ma'am Vance,
botox na yang sa face. Gani man van. Sige lang, pero ako yung kontento na kayo sa face ko, bisan na medyo Basta di ka dako mapungko, siya. Mahapa tayo pa request rin sa ano, di ba? Nga sa buli kayo sa bakuna. Para magduga ang dako. Ay, like, hindi mo. Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline. Upod ka-aksyon, Art Tayhopol. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Pag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.